Pamilya sang isa ka tuig nga bata nga nagasuprer sa balatian nga encephalosil, nagapangayo sang bulig pinansyal. Hiningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Humalin palang pagkabunaag ni Julian Faye Tagudinia, nagaagunto na ini sa bukol nga yara sa iya nga ulo. Isa palang katuig si Julian, kag nahibaluan, nga ang ginadala sini nga balatian, encephalosil. Hindi na siya permi kung gusto iya bukol. Tapos reklamo sa kay Papa yung sakit iya bukol. Tumandok sang barangay Alupidian, Tigbawan, Iloilo ang pamilya ni Julian. Matatlo na kasimana nga yara sa ospital ang bata, kag nagalaom kuntani ang iya pamilya nga mahatagan sila sang bulig pinansyal. Financial habi, ma'am, kay wala kami kabalo, ma'am, kung ano ang magwaya bala, ma'am, sa uli, ma'am, kung ma-maintenance sa may bulong kay siyempre sa ulo, binasidaan, ma'am, para sa follow-up check-up yan. Sa mga may bulawanon nga tagipusoon, nagapanuktok sa inyo ang pamilya Tagudinia nga kuntani inyo sila mabuligan. Sa mga luyag magbulig, mag-contact lang sa numero 0909-0520717. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.